Ako may ipanaksi man ako kung paano ko ang Diyos nga buhi kagamhanan nakilala kag sa paghatag. Ako masakit man ako 2021 usog gid atong COVID. Sa dira nga tanan nga pagtilaw, dira ako nakilala ang aton Diyos nga siya buhi gid. Sa sini nga community pagsulod ko, magatatlo pa lang ako katuig sa dire nga community. Dire ko gid nakilala ang aton Dios nga buhi gid siya kagamhanan. Kung imo lang tuuhan kag ibutang sa imo tagipusoon nga may Dios ang kalibutan kag yara gid siya nagaupod sa aton. Mga utod ko kay Kristo sa sininga community, dire ko gid nakilala kung ano ang Diyos nga buhi kagamhanan. Sa una, hindi ako kabalo magbasa sang Bible, magtudok sa akong tagipusoon, magpinabuson kag mahinatagon. Gumautod ko kay Kristo, dire ko natun-an ang tanan, nga may paghigugma ang isa kaalagad nga Diyos gugma sa aton buhi kagamhanan nga Diyos. Mga utod ko kay Kristo, dire ko natanan daan ang aton buhi kagamhanan nga Diyos. Sa tanan nga mga masakit, siya ang akong ginatawag, mga kinahanglanon sa adlaw-adlaw, sa mga financial, sa mga pagpaeskwela sang akong kabataan. Diri mga utod ko sa sininga community, diri ko nabatian ang pulong nga mahinatagon. Nabatian ko ini kay Brad Edwin nga pulong kagintudok ko gid sa akong tagipusoon. Hambal ni Brad Edwin, hatag ka, hindi ka magduwa-duwa, halin gid sa imo tagipusoon. Kung ano ang imo nga dabdab sang imo tagipusoon, hindi pagpungi, ihatag kay ina siksik, liglig, kag umaapaw. Mga utod ko, gintadok ko gina sa akong tagipusoon, kag pamalandungan ko ina. Mga utod ko kay Kristo, wala gin ako ginpaslaw sang Ginoo. Kaya ang akong paghatag, nagadabdab gid ang akong sadto nga tagipusoon. My Lord Jesus, tutuod ka gid gali nga Dios. Lord, salamat sa imo pagpakilala sa akon, Lord. Kag nakilala ta ikaw, hindi pa man gid Lord ulihi nga mag-alagad ako sa imo. Gani mga utod ko kay Kristo, muna ang ako ginapamalandungan, kag ginatuuhan, kag nakita ko sa sininga Semana Santa ang pag-antos ang aton buhi kagamhanan nga Dios. Ina mga utod ko, gipamalandungan ko gina kung ano ang aton nga nagtabo, naagyan sang aton buhi kagamhanan nga Dios sa aton. Kita palangga kita gid sang Ginoo. Wala sang Dios, wala sang amay nga maka lapaw sa iya, kundi siya lamang ang amay nga manutudon kag nahigugmay ang iya mga anak nga tanan nga matawhan. Iya gid sakripisyo, ang pagtamay, ang kasakitan, ang pagdaog-daog. Gani mga utod ko kay Kristo, hindi lang naton pagpamalandungan sa sina nga mga Semana Santa, kundi ipangabuhi ta na adlaw-adlaw na sa atong pangabuhi diri sa sininga community. Dapat aton na nakilala ang aton Dios nga buhi kagamhanan, hindi ta na pag buhian sa aton tagipusoon. Tuuhan ta, kaupod ta siya adlaw-adlaw. May Dios kita nga ginasandigan, nga yara sila sa aton kabuhi, kay siya ang aton tawgon sa oras tanan kung ano man ang aton kinanghalanon. Gani mga utod ko kay Kristo, itudok ta sa tagipusoon ta
ang Dios buhi kagamhanan kag siya ang tanan ang nagahatag sa aton.